Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo news team. Sa mga headlines, syudad sang Bacolod posibleng magpatuman sang adjustment angot sa ginapatuman nga regulasyon sa idalom sang MECQ. Probinsya sa Negros Occidental naka-record sang 5 ka mabago nga nagkalamatay sa COVID-19. Sa mga balita national, DepEd TV nagakinahanglan sa 200 ka mga teacher broadcaster. Grupo sa mga nurses nagapanawagan nga kakason ang overseas deployment ban. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Mayang aga Pilipinas, welcome sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Karon nga adlaw Biyernes, Setyembre 11, 2020. Kami inyong mga tagbalita. Aksyon Dorel Cabatu. Ako naman Aksyon John Diaz, ang detalye sa nagapangunang nga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Sige, good morning Aksyon Dorel, good morning sa tatanan nga mga ka-aksyon. Welcome sa aton nga pagpangalagad karon nga aga. Good morning. Yes, Aksyon John, good morning. Good morning. Damo to ano sa bong viewers 1,000. 1 million. Kabongga. Kabongga sang 1 million. Good morning kay Ma'am Gracia Harita Hordivalia, good morning. Aksyon Radio Bacolod, good morning ma'am. Kay Ma'am Adfe Casires, good morning Aksyon Radio. Good morning as well to Ma'am Mary Jane Mendoza. Now, good morning Aksyon Radio Bacolod. Dato Puti, good morning Aksyon Radio. Veronica Valiados Echaus, good morning. Yeah, so nadula di sa ako Aksyon John. Go na. Go na. Good morning sa tatanan nga mga online viewers karon nga aga. Good morning. Kabalugid kong iban sini naga-prepara naman. Listening here at Barangay Nagasi, taga Nagasi si Dato Puti. Di na nga Barangay Nagasi, sir man. La Carlota na. La Carlota. Yes. Okay, damo Dato Puti sa La Carlota, guru. Yes. Sulat to ya Dato itu. Puro puti. Kadulagi siya ako niya mga ari na siya. Perfect. Sala, I'm vlogger sa Dato. Ay, hala. Ano tabo? Manduarin, hindi kita. Aba si Aksyon JM? Ara na. Ginfix yan na. Very good. Michael Joseph Hilado, happy Friday morning mga ka-aksyon sa inyo aksyon dyan. Kagwapahon. Wow. Wow, sana all. Mungga ka gito, day. Stay healthy and stay safe lang sa inyo kag sa bilog nga Bacolod non. God bless. Feeling ko mo po mayor siguro ay. Bongga giniguro. Di na to dampi ka? Sino to yung Alex mo? Pentes galing kay Ano? Ang balik na ta?
Okay, Sige. Later naman. Standby mga ka-aksyon. Agapasang banwa, mapunaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw sa pagtuhaw. Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:10. Kagkaroon sa ritali na sa nagapanguna nga mga balita lokal. Ginalantaw sang lokal nga panguluhan sa syudad sang Bacolod ang posible pagpatigayon sang pila ka mga adjustment angot sa ginapatuman nga regulasyon sa idalom sa Modified Enhanced Community Quarantine o kun MACQ. Ini ang ginklaro na City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan kasunod sang meeting nga ilagin patigayon kaupod ang COVID-19 Chief Implementer Carlito Galvez Jr. sa atong Miyerkules sang hapon. Suno kay Bayatan base sa statement nga ginpalayag ni Galvez sara nga makahimo sang isa ka adjustment o kun hybrid application ang syudad sa Bacolod apang importante nga masunod lamang ang direksyon nga ginapatuman sa national government. Dugang panibayatan ng among adjustment nga imuon sang syudad sa idalom sang MECQ restriction ang nagkakadapat nga nakabase sa balancing health protocol kag safety kag operasyon sang ekonomiya nga espeto. Pinalantaw natin ang mga possible na adjustments sa open forum. Ipamangkot natin si General Galvez na although may national policy, but sometimes there are matters na may mga facts on the grounds bilang na the LGU has to adjust. So siling niya, you can do the adjustment. Si City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan. Nadugangan sang 5 ka mabago nga patay ang Negros Occidental bangod sa COVID-19 sa ginpagawa nga case bulletin number 167 sa Department of Health 6 nagapakita nga anom ang bago nga napatay sa Region 6 lima diri ang gikan sa Negros Occidental kag isa ang gikan sa Capiz. Nagdangat sa 253 ang bago nga COVID-19 cases sa Region 6. Pinakamadamong kaso ang na-record sa Bacolod nga may 106, sunod ang Negros Occidental nga may 53, Iloilo City nga may 45, Iloilo Province nga may 25, Capiz nga may 20, Aklan nga may 2 kag tag-isa nga Antique kag Guimaras. Gin-report man sa DOH-6 ang dugang nga 65 ka mga naka-recover sa Balatian. Ang Bacolod ang may 26 ka recoveries kag 3 ang gikan sa Negros Occidental. Ang Western Visayas ang may 3,194 ka active COVID-19 cases, 3,589 naka-recover, kag 101 ang nagkalamatay. Samtang nagapadayon pang maritime investigation sa idalom sa Philippine Coast Guard sa pagkilala sa barko nga nakabunggo sa isa ka mananagat sa kadagatan sang Jomavo Island kag Kamingawan Reef, Barangay Washington, sudad sang Escalante. Suno kay Chief Petty Officer Joel Taganili, Station Commander sang PCG nga nakabase sa Escalante Port. Nagapadayon pang ila pagpangusisa kag pagkuha sa mga ebidensya agud may baluan kung ano nga barko ang nakabunggo sa mananagat nga si J.R. Caspe, 29 anyos, sang Barangay Washington, sulad sang Escalante nga gintunaan sang iya kamatayon. Nagapati man si Taganili sa posibilidad nga roro vessel ang nakabunggo sa biktima, bangod amuni ang nagaserbi alagyan sang barko halin sa Cebu pakadto Escalante Port. Nagapanawagan si Taganili sa kapitan sang roro vessel nga nakabunggo kay Caspe nga atubangon ng ila obligasyon kasunod sang panawagan sang pamilya. Sa ibang nga balita lokal, masobra na sa pulo ka personnel sa Negros Occidental Provincial Police Office sa Nocpo ang nagpositibo sa COVID-19. Suno kay Nocpo spokesperson Police Major Edison Garcia, nagdamo ini sa nakigbakid man ang kapulisan sa ginpatigayon nga one-time big-time mass swab testing sa Agosto 30 tubtob 31. Dugang pa ni Garcia ang mga nagpositibo ang na-deploy sa mga border control kag hotels nga may returning overseas Filipino workers. 3 sa ila naka-recover kang iban
yara sa Provincial Healing Center sa Banwasang Ibi, Magalona. Wala naman sang kabalakan sa mga ini bangod nga symptomatic sila kagyara sa maayo nga kondisyon. Angot sini liwat nga naghingyo si Garcia sang pag-ugyon sang pumuluyo sa ginapatuman nga health protocol. Personal kag utang ang ginalantaw sang Police Station number 1 nga motibo sa pagpatay sa isa ka masahista nga miyembro sang LGBT community. Suno kay Police Major Jovel Sedel, hepe sang Police Station number 1, ginausisa pa nila sang matulid kung ano ang utang sang biktima kag personal sini nga away nga angot sa iya kamatayon. Nakalabot man kay Sedel ang report nga nagabulubugaw man ang biktima magluwas nga masahista ini sa isa ka spa. Nadumduman nga nakita Martes sang aga sa bakanting alote sang Purok Malipayon, Barangay 35 ang bangkay ni Joel Aviles Jr. nga pumuluyo sang Purok 3 Lampiro nga magsungay Barangay Singkang Airport sulad sang Bacolod. Ang bangkay ni Aviles ang nasulod sa sako kung nakita sa isa ka bata nga basurero sa Barangay 35. May black eye ang mata, pila sa ulo kag ginkuga ang liog gamit ang kalat sang makita sa nasambit nga lugar. Suno kay Sidel, nagakooperar man ang pamilya sang biktima sa ila ginapatigayon nga investigasyon. Yung biktima, tapos sa kadawin ni Tete Sandi. Wala taga nakalitang isa pag ito may ginalantaw pa natin. Alam na kitang pakaw sa atin nga biktima taga suspected. Si Police Major Jovel Sedel. Nakahanda ang Negros Occidental Provincial Police Office sa Kondokpo nga magpadala sang personnel kon kinahanglanon sa Bacolod City Police Office kon BCPO sa augmentation. Suno kay Nokpo spokesperson Police Major Edison Garcia, nagakulat sila kung may request agud gilayon nga makapadala sang tawo. Dugang pa ni Garcia, nagpahamtang man sila sang border control sa mga kaiping nga syudad kag banwa sang Bacolod. Naibalungan Setyembre 8, 2030, ginpatuman ang hugot nga checkpoint sa Bacolod matapos imando sa National Interagency Task Force nga ipaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine o kung MECQ ang syudad. Madumduman nga nagpatigan sa one-time big-time mass swab testing ang syudad nga nagresulta sa pagdamo sang positibo sa COVID-19 sa Bacolod. May person of interest na nga ginalantaw ang Police Station number 2 sa kaso nga pagtiro naman kay Norman Sola nga pumuluyo sang Purok Sigay, Barangay 2 Syudad sang Bacolod. Suno kay Police Captain Leo Estopa, hepe sang Police Station number 2, hindi na makita sa barangay ang tatlo ka mga person of interest nga ila ginatumod matapos ang insidente. Agosto 30 sang gabi sang gintiro sang 9mm pistol si Sola nga nagresulta sang iya kamatayon. Suno kay Estopa, may tatlo ka upod si Sola nga ginaistorya antes matabo ang insidente. Gilayon nagpalagyo ang tatlo ka makaupdanan ni Sola matapos ini matiruhan sa nasambit nga lugar. Suno kay Estopa, may ngala na sila sang isa sa tatlo apang hindi pa niya mapalayag bangod kinahanglanon pa nila ang ebidensya. Suno pa kay Estopa, personal kag droga ang ginalantaw nila nga motibo sang krimen. Kag sa katapusan nga balita lokal, handa si Police Captain Leo Estopa, ang hepe sang Police Station 2 nga magbulig sa pamilya sang napatayon nga si Felix Olvidado agud matagan sa hustisya ang kamatayon sang biktima. Suno kay Estopa, nagapati ang pamilya nga may kilabtanan si Donardo Almerante sa kamatayon ni Olvidado. Nagapati ang pamilya kung hindi nagpangamot posible may gunsugo si Almerante nga patron si Olvidado. Una diri ginpanginwala ni Almerante nga tanod sang Barangay 2 sa kapulisan ang nasambit nga krimen. Suno kay Almerante, may testigo siya magapamatuod nga yara siya sa Barangay Hall sa matabo ang pagtiro sa biktima sa 2 Setyembre 3 sang hapon sa Purok Balinday, Barangay 2. Gintiro si Olvidado gamit ang caliber 45 sa isa ka persona nga nagasakay sa motorsiklo kag nagpalagyo matapos ang krimen. Suno kay Estopa, posible magapangatubang sang kaso murder si Almerante kung dayunon sang pamilya Olvidado ang pagpasaga sang kaso. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, sa panahon subong sa new normal ang
Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time las 6:20. Sa mga balita national, DepEd TV nagakinanglan sa 200 ka mga teacher broadcaster. Samtang grupo sa mga business sa mga nurses nagapanawagan nga kakason ang overseas deployment ban. Ang detalye sa nagapangunang balita national pagkatapos gid lamang sini. And we're back. Good morning sa liwat sa tantanan nga mga ka-aksyon Dorel. Good morning. Subong ara na kita 1 million. 1 million. Do makausisa nakaroon ang iban nga mga boys la 1 million gidjabog tawag ang 1 million ka mga Ka mga negrense. Do hindi ka kinabot 1 million. Do hindi gid gani eh. Wow, we have good morning kay Mr. Alex Pentes. Mayong aga sa inyong aksyon, Sir John. Kag-aksyon, Miss Dorel. Happy weekend sa inyo and be safe. Ano naman siya? Si Dennis Richard Tibor Ruma. Ay, yes. Ang presidente sa Energy Funds. Abala, good morning, Papang John. Mommy Doors. Papang John. Mommy Doors, dahil. Gani. Amo na siya. Ginako ko na siya nga bata. Kay Kag sa Energy Funds Club. Yes. Bango na! Good morning, man, sa mga taga-Kahiglupad. Kahiglupad. Kahiglupad, San Enrique. Ano na siya? Di kayo yung mga manok ka ba? Kahig. Ay, Lupad. oo, no. Diba? Kaya Andres San Enrique. Bulang-bulang festival. Bulang festival. Yes. Kagi ni siya guro manok, no? Kagi manok. Kagi siya guro pamulang, no? Basta may ako yung kagi sa manok. Kesa sa kagi sa mulang. Ba, siguro. Sige, kayo, Merlin Sebadonia, action dyan. Sebedonia. Kay Mark Kahuyog, si Dodong, sa Mansilingan, pamatigid siya. Kay Jessie Aposaga, good morning, Action Radio, watching Estancia, Iloilo. Kay Ma'am Vanessa Mayo, hello, Action Radio, good afternoon sa Ila, Action John. Action Beautiful Dorel and Action John, happy day to you. Keep safe, you all. Love from Wisconsin and Minnesota. Kay Maria Fe Maravilla. Mag-abot lang siya ko dyan, may ara. Mag-abot lang, yes. mag-abot. Kay Margie Guion, good morning. NJ Arana, Ricky Villaluz, Crazy Joy B. Tupaz. Kay Mario Benaflor, Marex Corneli, good morning. Ferlan Alpuerto, Marilo Catinoy, Eglen Lastimoso, good morning man. Sa uto niya kuno sa Kubay. Yes, happy watching Datu Puti. Semyon Siladan, good morning. Ara ba, ikaw naman, Arlene? Yes, no? Hindi ko na ipagkalimtan kay basi karga monitor sila karon nga aga. Si Sir Arnel Dele, so sa station number 6. Good morning, okay. Action John kag Dorel, monitor na kami diri sa police station number 6 sa inyo. Shout out kag happy birthday and listening kay Tita Alma Ortaliz. Good morning. Happy birthday, Ma'am Alma Ortaliz. Jocelyn Arcebita Olak, good morning, Action Radio. Adfe Casires, ano ko tuod sir sige lang taon lang na siya ma'am, karon lang na siya later, no? Good morning lang kay John Lloyd Belbar, kay Leonard Hore nga naga-monitor, kay Jose Rogelio Campos, kay Joreen Gaugosauco, kay Maria Consuelo Perlado, Noli Diaz, buka to kayo, Romelin Guardamano, kay Harold Heriani, kay Kersey Dulay, kay Hannah Dakila, kay Christian Salaver, Dave Sumagaysay, Norma Ledesma, Catherine Emeterio, Regine Arsaga. Good morning. Happy morning sa tanan. Joe Art Halandoni, good morning, Action Radio. Paki-greet B-Boy Lumberyard, kag BJ Store, dira sa Inubaan, Tabok Suba. Nagapamati gid samtang nagapamati mga Kolokoy Boys. Kolokoy Boys. Kay nung Neil Adrian, nagapamati siya. Nagasakay-sakay na siya sa barko, Action John. Wow, nagasakay-sakay. Sana all. Halong na sa pagsakay-sakay. Importante barko lang. Yeah. Kawala. Sige, yagid Action John. Balak na ya. Oo. Din ka na to gani? Kay Lorna. Lorna. Dahil lang din si Lorna man. Cosca Florentino. Iyan ko pangita kay Basta Lorna. lang damo-damo. Bisa ito yung mga greetings for today. Dali lang. Si Lorna. Good morning. Ari na. Si Cory Vidaha sa Kuwait. Mayong aga. Palmes Toledo Angelito from Silay. Mayong aga. Pinky Teruel. Good morning man. Ivy Lucasan. Naraman siya. Kelly Jenny. Good morning, Action John and Action Dorel. Happy Friday. Hindi ko bisan ko hindi mayo ang sitwasyon subong. Stay safe with kita. God bless. Greet niya lang ko ang tanan niya Salvadorian. B-Boy Villasor kay of CMO Sectoral. Keep safe always. Ferlan Alpuerto kay tita ko Josephine Gacho Estranero dra sa may Guimaras. Good morning. Rosalie Gregorio. Good morning, Action Radio, watching live from Don Salvador Benedicto. Please greet family Gregorio, kag sa tatay niya nga si Virgilio Gregorio nga always kapamati
radyo sa aton connection dyan. God bless and more power. Solping, good morning. JR Mainit Rihon, good morning man. Deliza Vingno, good morning Aksyon Radio, may lang nga pangape sa kapihan ni Mitoy sa Purok Sigay magsungay Singkang Airport. O, ikaw naman Aksyon dyan. Dimple Baquilyar Mosquera, good morning. Watching kami dari sa Gary's Punong Place, Silay City. Nagapamati ng family Mosquera and family Villaruel. Pretty Mahilom, good AM Aksyon John and Dorel, keep safe. Keep safe man ma'am. Ayan naman siya, Sugiagi Doors, Dennis Richard Tiboruma. Lani, Metoko Kowa, good morning Aksyon John kag Dorel, watching from Makilignit. Wow, sa amon Makilignit, Isabela, Negros Occidental, especially kay Kagawad Dorel Mitokwa. Po kami may signal patuloy sa Makilignit. Martin Aliling, magandang umaga po, magandang umaga. And Diana Perez, ang iban dugay-dugay naman, standby mga ka-aksyon. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Bayan, numero 1. Food supplement ang kinahanglan. Ganang magamit na sa Santhone Plus Gold. Ang Santhone Plus Gold, mga ka-aksyon, mas ginpa-improve kag mas epektibo Aksyon Radio Philippine Standard Time la 6:27 kakaron sa detalye na sang nagapanguna nga mga balita national. Nagakinhanglan ni Department of Education kung DepEd sang 200 ka mga teacher broadcaster nga magaproduce sa mga episode para sa DepEd TV nga amo ang mga hatag sa mga tulunan sa mga estudyante kasunod nga ginadalian pa ang face-to-face classes. Sunod kay Education Undersecretary Alain Pasqua, maidid nga training kag workshop ang ginaagyan sa mga nag-apply sa DepEd kag jutay pa lamang ang nagapasara. Sa datos sang DepEd sa malapit 3,000 ka nag-apply, sin lamang ang napili kag nag-shoot sa mga episode kag may available pa nga 200 nga slots. Liwat nga ginpalayag sang Department of Education nga handa ng ahensya sa pagbukas ng klase sa Oktubre 5 pesar sa mga panuwagan nga academic freeze. Sunod kay DepEd Undersecretary ni Pomoceno Malaluan, ang pagpaisod sang klase humaling Hunyo pagkato Agosto pagkato Oktubre ang bangod sa ginapatuman nga lockdown sa tuyo nga malikawan ang paglaptas sa COVID-19. Dugang pa ni Malaluan, 4 na kabulan nga na-delay ang pagbukas ng klase kag iniyang tuman ng kalawig. Sa datos sang Department of Education, mas sobra 24,000 ang nakapa-enroll para sa school year 2020-2021. Sa mga kadamuon, 22 milyones ang nagpa-enroll sa public school, kag 2.2 milyones ang nagpa-enroll naman sa private schools. Ginalantaw ni Malaluan nga ang mga nagapanuwagan sa academic freeze, ang posible nagapati nga ang distance learning ang matuman lamang paagi sa online learning. Sunod sa opisyal, ginapanagtag sa nagkalain-laing nga rehiyon ang self-learning modules nga pag-ausaron. Samtang nagapanawagan ng organisasyon sa mga nurse nga kakasuna ang overseas deployment ban para sa mga healthcare workers sa piyak na nagapadayon ang COVID-19 pandemic. Sunod kay Filipino Nurses United Secretary General Jocelyn Andamo, may kinamataro ang mga healthcare workers nga magpili kung saan sila magatrabaho, lakip na ang pagtrabaho abroad. Naibaluan sa itong Martes, nagsumeteros ang sulat sa Senator Risa Hontiveros sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases nga nagasuso nga kakasuna ang deployment ban. Sa piyak nga bahin, ginpayag naman ni Labor Secretary Silvestre Bello III nga mahimo i-exempt ang mga nurses nga nakakompleto na sa overseas requirements as of August 21. Nagsumiter si Senate President Vicente Soto III sang Senate Bill No. 1818 nga naga-require sa mga public officials nga magsumiter sang medical certificate sa kada tuig nga nagapakita nga fit to work sila. Nasaad sa ginaduso ni Soto nga dapat ang medical certificate ang mapasa sa adlaw o kon antes ang Abril 30 sa kada tuig lakip man ang laboratory results.
Suno kay Soto, lakip sa mga tuyo sa hagda nga mapasiguro nga ang mga public servant ang may maayong ikaing lawas para matuman ang ila trabaho kag responsibilidad. Nabutang sa proposed bill nga ang public officials kag employees ang dapat magpatigan sa annual physical examination sa public o private hospital o diagnostic clinic nga accredited sa Department of Health. Liwat nga ginbuksan sa Department of Justice ang investigasyon angot sa quarantine violation ni Senador Coco Pimentel matapos ang 5 ka bulan kasunod nga nakabaton ang ahensya sang dugang nga mga dokumento gikan sa National Bureau of Investigation. Sunod kay Assistant State Prosecutor Wendell Vendaval, nakabaton siya sang September 4 sang kopya sa memorandum gikan sa NBI nga ginalakapitan sang incident report halin sa Makati Medical Center angot sa pagupod ni Pimentel sa iya nagabusong asawa sadtong Marso 24 apisar nga ginpaidalom ini sa COVID-19 test sang Marso 20. Si Pimentel ang ginpabalo nga nagpositibo ini sa virus samtang yara sa ospital ang kagilayon nga nagbiya sa pasilidad. Si Attorney Rico Kitso amo ang nagreklamo sa DOJ angot sa ginaligar pagbayolari Pimentel sang quarantine protocol. Kag sa katapusan nga balita national, ginklaro ni Labor Secretary Sylvester Bello III nga nagapada ng search and rescue operations sa mga missing crew members matapos nga nalunod ang barko nga may karga nga mga baka sa baybayon sang Japan. Suro kay Bello ang special operation lamang ginsuspend sa mga otoridad sa Japan. Ginpatag ni Bello nga wala nagabot silingon nga ang pagsuspend sang special operation ang wala na sang ginahimong nga rescue operation kundi ginuntat lamang ang pag-deploy sa 2 ka aircraft, 4 ka patrol boat kag divers gikan sa Japanese Coast Guard. Suro kay Bello nagapabilin sa 3 ka mga Pinoy ang na-rescue sa otoridad pero isa diri ang nagtaliwan sa hospital. Sa Setyembre 3 ang na-missing ang barko nga may 43 ka mga crew halin sa New Zealand padulong sa China bangod sa Typhoon Maisak. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Kag sa Aksyon Radio Philippine Standard Time na size 33. Kag inyo nabatian ang nagapanguna nga mga balita lokal kag national dari sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Karon nga adlaw Biyernes, Setyembre 11, tuig 2020. Mga ka-Aksyon 5 days before Christmas Day, kag 112 days na lang before year 2021. Standby na sa masunod nga programa Action Report second portion at upod kay Action Fred Salanga. Ang dugang nga mga balita mabatian sa Action Balita Morning Edition upod sa gihapon sang inyong mga tagbalita. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Action John Diaz, una sa bato na sa Action sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon